Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian dito sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:07, maing aga, syudad sa Bacolod, Negros Occidental, sa malamutan sa aton sining nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, ini naman si Aksyon Brian Morden, talos nga magpangalagad sa inyo tub-tublas 9:15 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Disyembre 15, 2020. Aksyon Hotline. Mayara na gid lamang sa Napulo kadlaw ang nabilin kag Paskwang Pasko na sa bugos nga kalibutan kag 17 dias man ang nabili na para mag-idog naman kita sa panibag-o yang tuig 2021. Aksyon Hotline. Pahanumdom sa aton sini nga mga utod diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa gihapon na paidalom kita sa Modified General Community Quarantine. Ang aton sining quarantine qualification, no? So ang tanan nga mga restrictions under of that classification kinahanglan isundon tagid para sa pag avoid gihapon nga paglapta siring si COVID-19. Aksyon Hotline. Kumusta ang aton siring nga mga tagpalamati, no? Diri sa Bacolod ba ka-aksyon everyday Christmas na. Kay mabatyagan naton ang pagginuwa sa mga tawo kag pagginutok sa mayor nga dalanon kag sa mga malls naton diri mga ka-aksyon. Aksyon Hotline. And we are happy because nga ang aton siring nga mga mall owners kag mga managers nagasunod gid sa health protocol. Sometimes may ara kita makitaan nga ginagmay nga daw may kakulang pero hindi gid tuman, no? May mga distansya gid nga ginapatuman ang aton sini nga mga opisyalis sang kada malls mga kaksyon. Aksyon Hotline. Upon kada mall diri syudad sa Bacolod. Ang problema lang diri sa aton sa downtown area, sa mga crowded areas nga inabalang wala gid sang may naga saway-saway sa ila, no? Tiyan mo nang problema diri sa syudad sa Bacolod pero hindi gid man tumana. Mga tawo subong diri may ara na gid man sang ihibalo. Kag ang aware na sila kung ano si COVID-19. Bisan ang ibang dira way nagapati pero damo gid ang nagapati. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita maka-aksyon diri sa aton sini nga pagpangalagad baw kagabi o kon kahapon sang hapon, isa iya ka Iloy sang dentista ho ang napatay sa isa ka aksidente, head-on collision dito sa syudad sang Sagay. Isa kay SUV iya, encuentro action doors, series bus action doors, no? Salpukan na gid ang ulo nila nga duwa, no? Aksyon Hotline. Ay pwerte, sang aga palang daan may aksidente na mo sa syudad sang Silay, dira sa may Balaring, ining isa ka nagamotorsiklo nga lumumpat sa pika-pikang motorya bangod sa may ara sang tulutumpok sang mga bato kuno lumapaw to sa tipatay man, no? Aksyon Hotline. Dito iya sa area sang Sor nga bayan sang probinsya, may mag-amay man to nga tumambling man sa motorsiklo kahapon sang hapon bangod ano to nasa lawid o kung nakalapak sila sa pila ka mga materyales nga ginagamit sining pag patindog kag pagbutang maybe sa mga cable wire sang dito nga telecommunication. Aksyon Hotline. Dapat mangin responsable kita, no? Mangin responsable kita
sa pagtipon sa mga kagamitan nga ilabi na gid kon ara sa pampubliko nga mga lugar. Dire sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, i-check naton liwat karon ang ang dalan halin sa barangay Mansilingan padulong sa barangay Filisa, Bangga Tutong. Nano tabo da sa nagligad to nalipay na kita kay binungkal na and nagalaom kita nga tayuyon na ang trabaho sini pero subong gin reklamo liwat kay da umuntat ang obra gin buhugin bungkal nila. Ti puwerte yang perwisyo yang dulot subong sa mga nagalinabay dira nga mga salakyan pumuluyo ang patrol at toto naka-standby sa Dibatinion. And sa Negros Occidental Police Provincial Office today, ara nag-abot diri sa aton si Brigadier General Rolando Miranda, ang bago na instular nga director sang PNP diri sa Pro 6 mga kaaksyon. May ara sang programa kag limitado gid lamang ang mga tawo nga nakasulod dito. In fact, mga kapulisan gid lamang kag ato man to si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson mga kaaksyon. Aba na mga kaganapan karon diri sa syudad sa Bacolod kag ang moratorium sa mga LSIs kag sa uman OFWs ipatuma na sa mosunod nga semana mga kaaksyon. Ano naman bala ang preparasyon sa aton sini kapulisan sa Bacolod kag probinsya bangod buwas sa aga action doors. First day na sa simbang gabi, buwas 16. So ang curfew diri sa aton ginliwat na ini from 11 o'clock sa gabi until 3 o'clock the following morning. No? At dapat las 4 to gilas 3 na lang. So that nga makabugtaw temprano kag makapanglakaton ang aton sini nga mga utod nga magasimbang gabi or misa di Gallo. And abiso temprano halong sa pagpanglakaton kay kadamo subong sa mga hindi man mahangpan nga mga may ara sang diferensya sa huna-huna nga basi magpang-hold up, magpanglambat dira. Kag binlan nyo gid tawo mga puloy-an nyo ha. Kay basin tupad yung balay nyo daw, way ga simbabla, gabantay lang sa libre nga panahon kag magsaka sa balay mo da. So budlay na inapagpuli mo way na unod ang imo sinipuloyan, no? Ang mga masimba-simba lang, ang mga pamatanon nga basi lagaw lang gusto nyo, bawal ha. Kay inisimbagin panugutan kay kun wala tindi gid kamo kagwa sa puloy-an nyo da. Ang mga balita sa nasyonal mga kaaksyon porte maning House Bill nga ginduso ni Kuano. Akon Senate Bill mga kaaksyon nga ginduso ni Senador Lito Lapid mga kaaksyon. Namian pa ko ni siya kay may mga talagsa lang siya bala nagapakita sa Senado Action Oliver. May mga punto pa ning iyem. Nga ini siya ginahikayan ang iya sini performance kay ti artista ini siya action star. Ginahambal maanoda siya sa Senado. Pero ang iya ginahimo nga mga ginaduso nga mga layedra, mapuslan ta pa. May ara sang Senate Bill number 1938 nga ginduso si Senador Lito Lapid mga kaaksyon, no? Ang ngalan niya sini Senador Manuel Lito Lapid. Ginapangabay niya ang mga nagabaligya sang salakyan Action Oliver nga kon makabaligya ka sang isa ka unit dapat magtanom ikaw sang kahoy nga pulo ka seedlings. Pabangkot din mo itanom. Guro mag-coordinate inisunod siya sa mga LGUs da. Anong butsilingon niya nga magtanom sang kahoy pulo sa kada unit sang salakyan nga mapagwa mo? Siya kada tanom mo sang kahoy, dako ina nga bulig para magbalik ang katinlo sang aton sini nga kalibutan. Kay ang kada gwa sang isa ka unit kadako gali sang ma-contribute niya nga pollution Action Oliver sa aton nga palibot. Bangod sa ginabuga nga aso sang salakyan nga ginbaligya mo. Ti tanom kada pulo kakahoy kanami manino. Kabay pa nga i-mandatory nino. Inabalang ipatuman gid ya mga LGU ma-intra gid sini para magpananom kahoy ang aton sini nga mga nagabaligya sang salakyan. Ang iban nga balita sa national mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalaga this morning, ariyo kay kunisimbang gabi ginambal ko kay na si PNP Chief Dibold Sinas nagpangabaygid sa tanan nga mga hepe sang kapulisan sa bugos nga Pilipinas nga mag-coordinate sa mga kasimbahanan, mag-deploy sa madamo nga kapulisan
sa mga kasimbahanan kag sa mga streets nga dira nagalinabay ang mga tawo sa mga puloy-an nga posible basi maghimo sang kalakasan ang iban. Amo ning ginatutukan nila sa sini nga mga tinion mga kaksyon ti mayo gid ning nga tikang ano nga ginhimo sa aton sini kapulisan kag indi taman pag isalig na lang tanan sa pulis kay sa nambal ko na pila man lang iya kabilog pulis mga kaksyon iya sa Pilipinas. Ti basi lang sulusilig-salig kamo daway kamo abdan pagpauli nyo halin nagsimba kamo. Pero kagabi may ara sang palayag ang presidente sang pungsod Pilipinas ari talalo pang don ini. Kay nagligad paninga si manang aton sining nga sumay-sumay mga kaksyon. Nag-interview na kita dire sa pila ka mga personnel kag opisyal sa Department of Education. Ato balang una nga ginduso ni DepEd Secretary Leonor Briones nga dapat sa maabot nga tuig 2021 tistingan nga magbalik kita face to face ang klase sa mga kabataan. Naghimo sang plano diri ang Department of Education. Naghimo sila sang pagtuon. And then ang ila sini nga pagtuon mga kaksyon ginpasa nila ang recommendation didto kay Presidente Rodrigo Duterte kag kagabi ginaprubahan ini sang Pangulo sang Pilipinas. Ang nabutang diri mga kaksyon magahimo sang dry run nga face-to-face classes sa mga pinili nga mga lugar nga ginakabig iya low risk mga kaksyon sang transmission sining COVID-19. Ang target diri mga kaksyon nga himuon ini sa bug-os nga bulan sang Enero sa 2021. Pagbalik sang aton sini mga kabataan gikan sa holiday season nga vacation. Sunod dire kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nagsugot ang presidente bangod man sang gin-endorso nga pagrekomendar sang Department of Education. Pero way pa diri na palayag kung ano nga mga lugar diri sa pungsod Pilipinas ang patigayunan sining dry run nga ini kag ano nga level sang eskwela, elementary, high school, junior or senior high abi, college mga kaksyon. Amo nang aton sini hulat-hulaton, no? May ara man sila sa mga lugar nga ginalantaw gid nga hindi gid pwede, no? May hindi man pwede. Kag ang DepEd man nagpakig-angot man sa National Task Force Against COVID-19 sa pagmonitor sining face-to-face nga klase mga kaksyon. Kinahanglan nga magpatuman sining strikto gid nga health and safety measures. Suno pa sa aton sining spokesperson sang presidente. Now, we don't know kung diri sa aton sa syudad sa Bacolod, preparado na ayhan kita sa pagpatuman sini o kung Negros Occidental. Kay ti ginabasa ta diri ang COVID-19 cases diri sa Bacolod subong Action Doors ang pinakadako sini mga semana do 5. May isa na ta, may 4, may 2. Ti kon aton gidlan tawon ang Bacolod kag Negros basi malakip kita sining dulo dry run nga ini. Ti hindi banta sina makapamaliban, no? Bangod nga ti gintun-an gani mo sang Department of Education, no? Ang ining plano nila porte nga ibwal subong sa aton nga maginikanan. Kiti sino bang hindi mag-ibwal sini ka ipa prangkang istorya. Ipahamak mo niya ang bata mo ya. Lakip nang imo sini pamilya. According sa mga eksperto kag ang DOH man mismo naghambal nga tuman ka delikado kay COVID-19 kay droplets lang gani balhas o kuno da pwede katapikan da. Ining mga kabataan labi na gid sa elementarya hindi mo ni makontrol nga makipag-socialize ini sila sa mga classmates nila dira. May lang kon high school kay da maulo istoryahan mo pa. Pero lang tawan ta niya. Check naton abi dire sa syudad sa Bacolod. I-check naton abing chairman sang Interagency Task Force. Aral sa linya. Interagency Task Force Vice Mayor Elcid Familiaran. Ano na bala kita ka-preparado sa numero nga mga kaso subong sa COVID-19 diri sa aton ayhan
kampante na kita. Action Hotline. Kag subuman Negros Occidental. Ang Negros kung kaisa may tagsobra 20. Di kung magtagsobra 20 ang sa Negros Occidental nga COVID cases positive abi. Tumana na kagamay kung imugid sumayon, no? Kay may arasan 32 banwa kag kasyudaran ang Negros Occidental di sobra 20 may 30. Action Hotline. So 1:1 kung isipon tagid. Diri sa Bacolod ti nagagulugagmay na gid sa aton. Ti nagapasalamat kita. Anyways, ara sa aton sininga linya. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya ang chairman sang IETF sa Bacolod, the Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, maayong aga dira sa imo, sir. Ngayong aga-action Brian na aga sa atong tagpalamat. Sir, kagabi si Presidente Rodrigo Duterte nagpabor kag ginaprubahan ining tuyo sang DepEd nga by 2021 sa bulan sang Enero pagbalik daw Enero 5 abi or 4 ma-dry run na kita face to face pero way magin mention diri Vice kundi nga mga lugar basta mga low risk area of COVID-19 Vice. So far kita diri sa Bacolod Vice, kumusta ayhan kita kon for example ang tawon tabi ang cases naton sa sini nga mga sinimana? Yes, correct na si Action Brian ang statement ni President Duterte, low risk area. So clear pa lang sa public na low risk area. And that ang minimum health protocols dapat sundon mo. Na ang social distancing. Yes. Diba? Mhm. So I think ako ni personal opinion, although for me, may mga kuan mo, may mga countries na successful sila sa face-to-face learning. Mhm. May ara man nag-fail. I-google blaga ng mga countries na nag-tilaw face-to-face. Only in a few months, 200 plus students silang in quarantine nila. Grabe mo. Dahil nag-spike ang transmission. Now, ang sa aton dire sa Pilipinas, tinano pala ang attitude siyang aton pumuluyo. There is Bacolod, talikan ta na din. Kung hindi mo pagsawayon, hindi kami mamati. Correct, good. So, how responsible ang aton kabataan sa inside ng classroom? Masarangan ay hani teacher To na control. mag-manage or mag-implement sang health protocols. Isa rin naka-question. Ang silang low risk areas, sayron pa wala itong transmission upon gamay. Yes. So I think siguro sa mga municipality, Matanabanwa, tutay pala ang estudyante. Correct, good. Sa Bukid-bukid. aton niya, sa kakwarto, sa 50. Oo. And so personally, ako yung Action Bright. Di ba, natambing maabot na man lang ang vaccine. Hindi man lang pagulat doon. Yes, diragi ko, Vice. And that manok sira naman ang klase. Ako mag-open kasi January, di pila naman lang kabulan. Mag-closing na. Si nanay at si tatay, nagpakal na siyang laptop, nagpakal na siyang mga Correct pa din na. gadgets. Cellphones. But then, din tunan man na siyang DepEd, in-recommendar man siyang DOH, in-approve na President Duterte, ulaton naton ang, hindi sa balaan ay mag-conclude, ulaton naton ang mga guidelines, Yes. na kundi ina nga mga areas ang i-allow nila. Pero ako lang daw, this Bacolod, hindi na nila pag-i-allow. Bo, salamat, good. Tungod, dirite itong 50 estudyante, pati niya, Yes. sa isa ka classroom. And although nga panaog natin ang cases, but hindi ta pag-irisgong kabuhi sa aton kabataan. Yes, So correct. sa akong paglantaw, Action Bright, sa sa aton daw, hindi na guro yan. Kasi dito Ba. sa mga panubanwa, ng estudyante tutay lang, social distancing sila, then pasig dito na i-implement. Yes. Diri kita ma-consider man na guro nila Vice nga highly urbanized city. Kita pila bala kabilog tawo dias Bongs Bacolod, butanta 500,000.
ang estudyante dira butang tabi mga 150,000 abiti kamay pang lantawon man nilang sitwasyon ta Vice, no? Yes, correct na, Action Boy. So, personally, di mo na yung akon kanundugan. Aha. Dito Natapuso na lang gilid, and may vaccine na, aha. safe ang kabataan. Yes, oo. Although nga diri sa aton Vice ang nigligan nga adlaw may one case na lang kita gani, no? May 4, 5 which is mabatsyaganta nga ang mga tao dito kuan na gid man halong nagahalong na gid man sila pero hindi gyapon ina rason Vice, no, nga makaamuta sini abi basi pa lang madalahi kita sining face to face nga ini. Well, mo na siling mo, hindi na siya assurance nga wala na si COVID. Yes. So, ang aton sa pong EOC, nag-monitor siyang cases while nag-celebrar kita sa Christmas. No? Kasi given nga damo, tipon-tipon. Yes, isa pa gid na. Tao, especially diri sa aton, kasi sentro kita sa komersyo diri. Panan nga ang ekonomiya nakapokus diri kita nan manaog na di ka pangumpra, no, Yes. mga Pamaligya man iban. celebrar. Oo. So mo nagyapon ang advice nato nga halong dito. Aha. If in case be Vice mo sa imo lang abi, kung madahi giman bing Bacolod, may chance kita sina nga mag-appeal abi sa IETF or to the office of the president abi nga ti amo ning situation amon di mas ginahalungan pa ginamon kabay pa nga hindi lang anay. Pwede ta sina nga Vice, no? Yes, correct na siya Sembay. Aha. Kung madala ka di lang taon ka tunan ka, Yes. Aha. hindi man lang tatakapil. Ma-appeal ta sina. Sige. Dira lang tani hasta Vice kay way pa man kita guidelines ginauyatan amo mala ng pinaka initial nga ginhambal nila mga low risk area. Kuway pa sila naghambal kon ano ni nga low risk area, may transmission bala, may nabilin pagid nga case or zero case transmission, ano, etc. Way pagid nato nabasa. Pero Vice, advance nga panugyan nimo sa mga ginikanan diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, Vice. Langot sini. Well, while nag-celebrar kita siyang pagkatao ni Jesucristo, hindi ka mag-take chances. Yes. I-double na ito ng aton paghalong. Kaya ang COVID ara pa, and hindi tampaktan kung sinong carrier sa aton. So, double contact, extra care permit. Yes. With that, Vice, maramo nga salamat. Maing aga mabuhay ka, Vice, kag advance Merry Christmas. Dira. Happy New Year. Yes, God bless dira, more power sa inyo. Yes, sir. Action Hotline. Kita, no? Ang Vice Mayor sa Bacolod mismo, chairman sa IETF, nagahambal. Why not nga hulaton taanay ang vaccine nga maabot dis Pilipinas? Action Hotline. Nga sagig ito ka hingagaw siniman. Isa ka point dito nga wala ko gid madumduman kay na Action Oliver Amoni. Nakapamakal tod ginikanan ta sa mga laptop mo. Ginastuhan ang mga kabataan cellphones, nakapatakod internet para lang gid ma-providean ang needs ng kabataan para maka-eskwela online. This time of pandemya. Oktubre, Nobyembre, Disyembre, 3 months lang gamit nila sa laptop nila, kamahalos na. Tapos ibalik mo sila sa dry run iya para maka face to face karon. Nakagasto na maginikanan, tatanita puson ta na lang ni. Action Hotline. Si Presidente Rodrigo Duterte, way giniya kalabot-labot di. Recommendation ina sang DepEd. Ginpasa nila sa Presidente, kay gahulat man na ng Presidente. Tididto nakitaan mo sa Presidente nga guro kanami, gid sang drawing man ni Briones, sang iya recommendation, tinadalaman si Presidente Rodrigo Duterte, ginpirmahan. Action Hotline. Lantawablo, ang mga reaksyon subong sa mga ginikanan diri sa aton, hindi nila pag ipaiskwilahon ang kabataan. Much better kuno nga pauntaton sang sa ipahamak mong kabataan sa eskwelahan. Action Hotline. Ariyo, ginbasa ko ni si Iban nga pungsod. Nag-dry run sila sa nagligad nga mga binulan. Kag pagkatapos ang pila ka adlaw, may mga kabataan nga nagbatsyag. Tigi pang quarantino. Amo ning ginbensyon maybe kay na ni Vice Mayor Elcid Fabillaran. Action Hotline. Imbes nga ari na kita ari na kita sa pinakadalom
nga ang kaso sa COVID-19 do na amat-amat naging man na totally 100% nga nadula abi pero batyaganta naga dula gid man siya. Matunaw na gid man siya. Di base kung magdriran kita magbinalik ni ini ti mabalik na umpisa na matas puno. Hotline. May mantani bala ko ng LGU naton kung mag quarantine abi ka magpang-lockdown na naman. May panghatag ban nga husto nga ayuda kay ibang ganito di madaka tuki sang ila ayuda para sa mga kaluluoy nga mga utod ta. Hotline. Sagi man nila kani katago na daka kipi-kipi hindi man na ila kwarta gani iya man na sang tawo. Oh. Tina problema pa gid ina. So diri sa Bacolod kag Negros Occidental, basi makaapilar. Kung madalagin man kita kay ti kon basahon ta kadagwa sang information from DOH didto sa national, ang Western Visayas Action Oliver, why na kita madala sa listahan nila nga amuna ka high risk aton diri? Didto na sa porsyon sang Luzon, Eastern Visayas area, kag Davao area. Hotline. Amo tong high risk didto ti kon aton gid panumdumon although wala pa nakapagwa sang guidelines kag pagsulundan ini, ti low risk na kita diri. Kung isipon tagin nubo nakatamang kaso tadi. Pero kabay pa nga hindi madalahig ang Bacolod o kung Negros Occidental man. Kay prangka nga istorya, hindi pa kitaya preparado. Hotline. Prangka ng istorya, hindi preparadong maginikanan. Bisan sinong pamangkuton da subong. Ang mga opisyal sa gobyerno, labi na sa DOH, mga national ITF, nagkakamunagin naghahambal ka delikado ni kay COVID-19. Social distancing ka mo da, face mask ka mo da, face shield ka mo da, alcohol, kung ano-ano na lang ang mga health protocol, pagkatapos subong, hara-harahon yung pagbalik sa eskwela. Iya. Hotline. Na ano man nga sitwasyon naton, duway man nidang pan mga tao pila kadlo. Sige, pang abrigana pa lang na, no? Sang pagtalakay naton sini, kag kabay pa makalabot ini sa igtalupangod man sang Department of Education diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kali ka interview tani sila sang nagligan to mahambal man lang sila ganin katong hanong bot silingon sa nasyonal masunod man lang kami. Hotline. Tiway naging kamuya po dere magpamatok da bisan ka delikado sa aton bonano sobra naman na taom lang ta. Hotline. Tulo testing man kamo da. Oh. Tulo testing man kamo da kwan inang pulo pamugong man abi. Oh. Anyways, las 8:33. Hotline. Gina-good morning ko lang dira si Mr. Frank Jucades. Kumusta sir? Way ka pa na bangungot da? Hotline. Kabati kagabi ka action erek. Sa pagkasakit ato no sobra. Do ano-ano malangin 2x2 kaka-20 man. Si Miss Chris ano ya? De La Peña din ka na? Nga nangindulaan ka na sa Facebook mo, inislan mo ngalan mo, kamo una nagpahuya-huya sa ngalan nyo, tapos subong, dahil nyo panago da sa tukiba nyo. Hotline. Si Jocades, guro natamparusa na ni sa guro sang boss niya. Kung ang balita, special connection Dorel, abi, basi wani siya ka utot, blano. Utot ka, sobra 20 ka dadlaw, Jocades, Frank, sir, para madula ng kapag las 8:34. Hotline. Pagbalik naton kaduadang patrol. Kay ini ulugtasan man niyo. Ang kontraktor dira sa may Barangay Felisa going to Barangay Mansilingan going to Barangay Felisa nga dalan. Pinangbungkal nila Hotline. ang dalan. Pagkatapos way na binalik anong botsilingon na sini ano na sila nag-advance iya holiday season man. I-check na karon ang date of completion kung saan o gidla ini saan tapuson ini. So pag-intindi naton ang nabilinda nga ulubrahon iya na sa City Engineers Office meaning iya ka syudad. Kaya ang katunga sina iya na sa Department of Public Works and Highways tapos na sa sining nga hugada action Oliveria sa Ludo ko sa DPWH sa dira lang nga project ha. Hotline. Kay gintapos silang ilay nga part abi. Pero ang sugpon dira nga iya nakasyudad. Dogin pawalaan na lang ha. Hotline. Oh. Sagi tatuya ka pakyut-kyut sa ibang nga mga proyekto pagkatapos ini nga mas kinahanglanon sang tao dogin na pawalaan ta lang. Hotline. Karon pagbalik sa patrol. No kay kadamo sa nagreklamo di nga mapumuluyo naman sa Action Radio ga pinanawag, ga chat, ga text kun ano na lang.
Why naman sila ibandang? Pan mo? Kag ini nga mga tawo, believe ko ni sila, kay ga, kabalo sila nga media makabulig sila via sa aton nga pagpanawagan, hindi kay inaway gusto ta din. Hotline. Hindi ni sila pareho sa kay Jokadi siya nga line man sang Sineco, ang balya, kag nag-graduate sa kuno sa West Negros University. Tapos troll. Action. Hotline. Ginhimo sa troll, hindi man ko sigurado control ini siya kung sinong gauyat sa iya. Oh? Basi, amo ning tatay-tatay sa mga minions, hindi man? Action. Hotline. Gusto ko makita ni Churaya kung daw capsule man ang nawong. Action. Hotline. Las 8:36. Action Hotline. 2006 Golden Dome awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Maing aga kay George Gargasiran, second round na second day na ni, no? Hindi, second day na ni kay halin panigapon. Si Ariel Barrios, kapos lang sa inyo maghambal sang vaccine. Wala nyo gid na isip ang epekto sina after year or tawo. Ate, dito kaya basol sa gobyerno eh. Okay, yaman na ka gobyerno. Hadlo ka pa inject how? Ipos ka na. Lilia Tato, nagamonitor man sa Gardenville mga kaksyon. Eddie Benzola, approve kay Vice. Buka namin, no? Virgie Olpinda, good morning, Action Bryce. Sakto ginahambali Vice, nga hulato na lang magsira ang klase. Kag agregid ko, Action Bryce, keep safe and God bless you always. Salamat. Ida Benzola, si Briones, nakakalungkot. Tumatanda siyang paurong. Sadya pa gining imo yan, no? Jocelyn Libo, Dispuho, salamat. Jason Cadano, Herminia Aliosa Gulani, naga-monitor man. Good morning, Bray. Naga-subaybay ng live diri sa San Pedro, Laguna. Salamat. Sunjing de Monteverde, Tukuda, Ohio. Good morning, Action Bray, watching Japan. Best regards to De Monteverde kag Tori Carrion family. Stay safe, Idol Brian. Si Ma'am Sunjing, Tori Carrion and De Monteverde, do taga DSB, gini mo? Ano yun si Ma'am Tori Carrion? Teacher ko sa unaman. Alex Montesa, kag kung mahimo ipang vaccinate anay ni Lola ang mga manunudlo kag kabataan antes magpatigayon sang dry run sa face-to-face classes. Low risk area, di makahatag assurance sa aton manunudlo kag kabataan bato kay Maldita nga si COVID Madam Rokita. Nami kamo pang salapiron nilo sa daligid lang ha. Hello. Hello. Yes, ma'am. Balik kita sa aton panamyaw Action JM. May nanawag diri kag nangita kay Action Durel. Tell her nga may gapangita sa iya di. Ang laka Action Durel, wanted ka to. George Gargasiran, dry run for face-to-face next month para maglaton-laton festival kag para mapuslan ang vaccine nga maabot. Morning, Action Bry. Tanda sa mga utod ta. Lito Dayap Araman, Jocelyn Libo on Dispoho. Thank you. Good morning. And ari pa ding iba naton nga mga utod pang isa-isahon tani sila. Pang isa-isahon tani sila. Sir Montesa, Sir Bry, kung ang plan ni Lola Briones nga dry runs ang face-to-face classes para sa aton mga kabataan sa magamabot nga January 21, 2021, dapat ma-coordinate man siya sa IATF. O, na-mention ko na kaina. Para sa health standard measures para maamligan ang manunudlo kag kabataan bato COVID. Correct na? Angel Rico Perto, good morning, Sumbray. More than watching live from Woodside, 1 Alihis, Bacolod. God bless. Merly Dolido Magallanes, Araman. Yodge Nollard, salamat gid. Ruel Lanawan, si Roma, naga-monitor man. Sherilyn Oro Javier. Alex Fuentes, good morning.
Namiaw ko na kay Sir Alex Fuentes mo kay ma-hi lang, hello, good morning lang gina siya. Philip Laurente Araman, the same ni sila nga duwa ni Sir Philip. Robert Roma, salamat gid. Ano ni Ma'am Roma ni man? Floor is Pares Hipilgon, thank you gid. Piper Persley, ang dalan pakadto sa dumanan hindi makalaamo. Perte nga lunang kung nagamotor ka, jutay lang sa lamo, labi na kung haras-haras ka, madumog kagid sa lunang. Alright. Ako Maldita, naga-monitor man. Have a nice day. Salamat. Teresa Pedrosa, Mary Jean Salodares, Merry Christmas, manam. Panoy Pinida, naga-monitor man. Sala Carlota. Veronica Sontilian Manukan, Alex Montesa, from Action Firing Line to Action Hotline, Tisoy sa gihapon. Abi paniti na sang makahang nga balita ang adlaw sang Martes. TikTok sa FB. Mga tik-tik sa Isabela. Pero tituntog yung romantisa mag kakaroon sir, mga tik-tik ng imo da. Sige. Standby lang ka mo da kay balikan ta ka mo dugay. Kagabi temprano ka pa natulog Sir Montisa ay, no? Balikan na ka mo dugay, ma-relax lang ko gamay, ha? Pagbalik naton, mainit-init pa nga mga balita. Oy, si Novi Valencia Subaldo, araman gani, oh. Kag Jose Heherson La Pinig Junio. Nida Sinday Jigo Banawa, naga-monitor man sa Don Carlos Bukidnon. Alfredo Sapa, my friend. Amo gina sakto ak subray. Kung dapat banatan ang city, ginabanatan kang dayawon, dapat dayawan man. Amo nang tuod nga meaning sa media. Yes, dira kita. Pos pa sa bangdan patatimig. Wagit Ziti Alunan. Pasibangdan kita di Sir Sapa. Okay, mga tulo standby ko kay ang akon fuck i-preparar ko. Thank you, Ken. Ha, standby da ko ayog halin ha, ayog likay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today.
Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at Maing aga lang kay Mary Jane Balio Alio, ara Franco Villanueva Osorio, thank you gid. Kay Nanay Belen Salao, salamat gid. Horma or Homa Lomina, salamat gid. Araban si Almira Lim Malazarte, thank you gid sa pag-monitor. Bia Jonathan Axon Brian, good morning, watching Hilado Street, thank you gid. Michael John Season, good morning Axon Brian, keep safe to Energy Funds Club. God bless. Nagtago na sa lungga si Troll. Salamat. Bibing Dava Tanael, naga-monitor ban sa Dubai, UAE, mga kaksyon. Salamat. Andrew Tanalgo. Good morning, Sir Bry. Watching your live broadcast from Kaduhaan, Cadiz City, mga pita, Sir Bry. Yes, sige. Makalabay ta dason kay mga pita da. ZT Aluna, naga-monitor man. Sinima tinion, sige. Balikan ko karon ng iba na, dali gid lang kay may ginakuan kami diya. Pagbalik na to na may dako balita ta pagbalik ta parte ni sa Mansilingan. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM.
Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio. Sa aton sini nga pagpangalagad Action Radio, Philippine Standard Time, last 9:02, no? Di na pagdugayon pa kadto anta section Eden Aboso kay kadamo gyapon reklamo sining dalan da sa may kwano, sa may Mansilingan padulong iya dito sa Barangay Felisa. Ang pag-intindi naton do may ginabuhos naman ni kuno to sa may unahan gid mo, no? Pero check na to nabing pagtukib abisang patrol, we have Action Eden Aboso mga kaksyon sini Batinion. Patrol reports. Action Eden, good morning. Good morning, Action Bray. Live kita di karon sa may Mansilingan Felisa Road kung diin kami ni Sir Nani naga-links kami di kagina nagsungka naman kami. Pati Action Bray ha. Anong gingamit nyo? Bula, guro, hindi Julens, hindi guro. Bula. Pwede bula, Action Bray. Ito ka, dagko. Itong buho. Pero ikit-ikit ang buho-buho, Action Bray. Actually, ginsumay tagin, no? Halin sa may bangga taala ni Black Action Bray. Riktagid dito, lapos sa may bangga totong. Doon naglingin man puryagaba ang ulot Action Bray. Mga puwerte kabalod sang dalan. Kagkong gagmas niya imo sini nga mga salakyan, mga auto, Action Bray. Bote, ko especially mga lowered, manuno, gid ang atubangan Action Bray mo. So anong sistema Action Eden? Wala pa da may katrabaho, gen? Sa kaina Action Bray, nalabyan ta dito gid sa pinakapunta. Do curing ang ila sini Action Bray nga ginobra dito nga sementado dalan gan kay utod lang. Kung makita mo da sa aton nga video, gamay lang siya kayo Action Bray. Duha ka lanes ang sa right side kung going ka bangga tutong kag isa ka lane naman nga sementado going naman pabilik diri sa may Mansilingan pero So, abo lang to Action Bray. Yes, hindi bot silingon nga wala agad ginatrabaho. Ginatrabaho galing kay may curing period nga ginatawag. So ang curing dira hindi mo pwede matandog hasta nga magmalamala gid sa todo nga pwede na tungtungan. Yes, correct Action Bray. May ari man di gani actually may 3-4 ka mga traffic enforcers dito sa area nga kundi niya may curing Action Bray. Kaya hindi maka ano mo para hapos Action Bray ang smooth bala ang dalagan sang traffic bangod wala labot nga may mga truck dire nagalinabay, mga private cars. Diri gid Action Bray, syempre nagaagi ang mga tricycle drivers from Mansilingan lusot dito sa Handumanan. Nya mo gini ila di nga pala nga buhian Action Bray. Pero kung makita mo dira sa aton nga video, ambot kung namian ba na magtanaw sa video Action Bray kay puwerte gid kabalod. Ayawan mo kita adjust no nga hindi lang siya magtamaan kabalod. Pero may ari ta galing Action Eden kay in fairness man sa nagaobrada no. Nagapamala pagin man sa gali mo. Given nga ang area 2 lanes lang siya, duwa lang kalinya. So need nila anay nga hindi pagtrabahoon ang tupad sa ginapamala nila kay karon din maaging mga salakyan da Action Eden. Yes, Action Bray. Galing kay ting gina-question man disang pumuluyo nga allegedly since February sini nga tuig ni Action Bray ginsugdan na dire pagpangbuho sang dalanon. Question nila kung until now wala pa Action Bray natapos. Kay kun pa ipamangkot mo ding mga
residente direction drive, mga tricycle drivers nga nagabiyahe diri more or less 3 to 5 kilometers kung action ang ginatrabaho di nga dalan. Kaya hamak mo mag-agi kadi action bay alin sa may tala ubos pagid sang Mansilingan. Balod na kayo action bay ang imo ginagyan. Ang iban may nakita actually nagligad man magkadto ta diri no sa diri nga area. Ginihimo man pala nga buyan sang iban action drive. May gabit-bit pala kay ginatampukan nila ang ginbuhuan kag may dala sila action drive nga do suludlan sang kapnod. Ginaano da sa mga nagalinabay nga private cars. Hindi mo ni sila pakita to kay Jukades, no? Kay basi pasibangda naman nila karon nga pangayo kwarta, no? Gani man. Papayado siya nanay. Pero tiya mo na siya at least siya katrabaho ni sila action drive ha. Yes. Ang buho yan tampukan nila action drive pero hindi man lawg-lawg kay gapasingkal sila sa initan. Benefit man kay sa action drive sa mga pumuluyo nga nagalinabay dili iban pabor na lang. Kay imbes nga magbalod medyo matapan-tapan na siya kay ginatampukan sang sang duta sang mga residente nga ari diri action drive kay hindi man sa siling nga mapektuhan gid ang operation nila sini kay ang duta sooner or later makuan man ang action drive mo badasok pala. That's why nga nagatiner sila ti inasampaw-sampaw. Upo to the action drive ng isabela sa tricycle driver mamangkot lang ta sa ila man action drive yung mga sentimiento bala. Sir, nagaga-live ka sa Action Radio Bacolod. Sino ganing ngalan ta, sir? Hari. Si Harry. Harry the Action Drive nakapwesto sa tubang sang East Home 6 bala. Tricycle driver, sir. Kamusta man din yung pagpagbiyahe? Kamusta ang imo nga tricycle? Sir, di ka kuwan sa amon sa kabudlay Si Pabla dito sa may atom daw, kaduha ko daw bugtuan kadina da sang budlay yung dalan, usdang blang tricycle. Dason kapila man kami magpa-welding, kakabuka man namon nga biring. Pero isyo kita kung hindi mo lang nila dapat makayo, taniwan nila gimbubuan. Kayo pa sang dalang gimbuan nila, okay man na tani imbuan nila, gisunod man nila tani lukat magaging kayo. Ito na ni katulano, nga alin pagbubo nila. Uyaya, ganyan po brown ng klase ko ng construction na diyo. So kung minsige lang reaction Eden, tapos na ni. Ubra nila. Hindi man lang maubra, hindi man lang nila makuha, gimbuan nila. Di papiro naman reklamo kay tungod nila planakit nila abaga. Ang ilang kung ano na lang partis lawas nila, tungod ang undag-undag, usdang sa tricycle. Di mo na prewisyo gidya sa amon dapat nga gawon nila overtime nila. Kung sa traffic pa ang gaulubra hindi pa kaabot dayon sa ila kadatuan tungod sa traffic uyaya gani mo nang dapat nga gawon nila ni provisyo man sa amon nga nagabiyahe kami mo mula namon pangabuyan kaya mo na namon niya ano sa ila nga gawon lang nila. Okay, sige sir. Action drive si Sir Harry to kami naman siya pasahero. Tiyan mo to action word, drive. Action Eden. Action drive. Word of the day. Uyaya. Uyaya. Word of the day, uyaya. Yung to, action drive. Kaya, actually, may nakita kita sa Uluunhan, action drive. May ara sila sang dako na balang tarpaulin, kung di nakabutang abe. May rehabilitation of Mansilingan, Pilisa Road. May name sang contractor. Wala nakabutang ang date started. Wala man sang contract completion date. Pero ang contract cost is 61,304,441.94. Tingaway na nga butang dahaw. Ano ni pagustuhan na lang kung sa 2030 nila tapuso na, okay lang? Amo naging kakibot na gani action drive. Usually, di bala, ang amo niya may ara ida sa date started, contract completion date, ari action drive. Wala. Kag nakabutang abi implementing office sa City of Bacolod, may nakabutang din sources of fund, empty man action drive. Wala man nakabutang. Kung din halin ang fund nila.
tani butang na da kung di ni kinuot nga ang kinuot nga kaban sa gobyerno abi kagin tapal da abi Action Eden budlay ginaiso basi why sila budget sa pagpa-print da o pa-printing ano da. Basi lain ang color tapos pag print hindi available ang color. Pati Action Raya. Ako ito lang ko nga wala nila ginbutang especially ang date started lag ang contract completion date which is reference tani sang mga pumuluyo wala Action Raya nga at least kung magreklamo sila ay naano wala pa nin natapos. At ang nakabutang to na matapos isa sa 2050 pa. Oh, at least amo na hambal ta gani kay way nabutangan na bisan san-o lang maubras la kun hindi total way manabutang da kung san-o nila tapuso na. Ti hampang na ni sang syudad mo. Iya ka syudad ni proyekto mo. Tani ano may baruto da ano na. Tani Tani matalupangdan man ini ni Mayor Bing Linardia. Mayor, basi mapadulungan mo ning dalan nga ini. Kaya na ni kasyudad nga proyekto kag matikdulan ining kontraktor nga ini nga mo nagaobrada. Kaya hindi naman taguro mahambal nga hindi ta nga inang gahimo-himo lang ta istorya. Kaya ti ang interview mismo ni Action Eden sumongyaw saksi ato. Living witness ina dira kay nga tricycle driver. Tapos ano naman pabuyan-buyanan ta or kung di man may kasuroy si Mayor Bing Tobing ang taga City Engineers Office da paki-check nyo man to mahuya man ta. Kay nga ang taga City Engineers Office da sinong kakabalikan ding alkalde sang syudad. Kay iyan niya sang syudad proyekto. Ti atong ginhimo kay nato nga uyaya nga word sang tricycle sa pagkasakit sinay makon mo ang balong kay mo uyaya nga trabaho. May kun libre kun tani na kay daw okay patati bayad 61 million pesos Action Eden sakto na. Yes, sobra 61 million Action Bray. Te ang balikan isang ibang Action Bray na pang ano taman din no na pang pamangkot na tani ang mga wala di obra mo pobra di guro. Isa pa gid na. Tapos tani guro Action Bray. Imagine mo na nga mag 3 to 5 kilometers ibong antos mo sang lubak-lubak da. Ako ya okay na ko nananad ko na kay bilog nga kabuhi ko sa Don Salvador sa Umaya, way gito semento so na Action Eden mo. Agyan tanan ni tanan pero sa mga baguhan kaniyo ano-ano man lang inuyog ng imong lawas ma? Mo gani Action Bray actually seriously. Ay tigin sumay ginamo ni Action ani hamo ko ops do na glingi ng ulo. Do nagsakay ko Action Bray ano mo fast craft nga perte ka balot. Perte man ang panghawid ko kadto tanawon mo da sa video Action Bray hamo ko la. Basi karon hindi ni karon puslan ang video ko kay grabe gid Action Bray kaundag. How much more nga sa mga puluyo nga adlaw-adlaw nagalabay diri Action Bray kag wala labot tungod sa mga buho-buho ni Action Bray nakatuga man sang grabe bala kayabok sa dalan. May ara gani nagabululusong nga nagasalalakit ang tiyan. Mga panimalay di sa higad Action Bray nagareklamo gid ya. Yabok gid. Kayabok. Yes Action Bray. Tanan ara na da. Way gid ay sus ko. Ang tingala to nga taga City Engineers Office ang Bacolod do hindi katikam sa baba nila. Action Eden, salamat. Yes, good Action Bray kay ma-continue kami di danay ni Action ani sang amon nga mission. Sige Action Bray live dire sa gihapon sa Mansilingan, Felisa Road din sa Action Eden Aboso una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Ginaayo tang City Engineers Office gamay lang explanation sa pamuluyo dira sa Barangay Mansilingan to Felisa ho. Kon nga ang amo gini kadugay how nga daw kakwan giniti ako hindi ko ya engineer nakit-an ta lang ang sitwasyon in actual nga mo nabi kag ang yamo sang publiko nami pagid ang mga engineer tada nga mong dapat makahambal sa publiko kung anong ginadugay sila diri. Ara na Action Doors aton nga linya. Check naton abi si Barangay Kapitan na Boy Pico abi sa Barangay Mansilingan. Kay base si Barangay Kapitan Boy Pico pani makatiknol da sa mga sa kontraktor nga ini. Kiti under man sa yada mo ang kauto da Mansilingan. Ang sa punta to Barangay Felisa. Ang Barangay Felisa naman nga kapitan si Ramon Monadia. Sakto no? Sa Barangay Felisa da buligin yun nga duan ni Kapitan Pico ho. Tawag-tawag da sa kontraktor da kag kuti-kutihan nyo man kay mga tawo nyo na daang naga-benepisyo sini. Hindi lang kay Kwan, prangkang istorya, hindi lang na kay Mansilingan kag Felisa naga-benepisyo sining dalan, kundi bugos nga Bacolod kag Negros nga nagalabay sa nasambit nga lugar. No man nga sitwasyon nga kagamay sini nga proyekto sa nagligad pa ni, sa nagligad ang balibad sini pandemya.
Oo. Ti ang Bacolod do sang Oktubre do na hulpa-hulpa naman pandemya nga subong pandemya patagyapon eh. Action Hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya, Barangay Kapitan sang Mansilingan, si Kapitan Boy Pico sa Baron tang aga niya gamay lang niya Kap. Good morning. Good morning, Gid Action Brian. Mayong agas ka na niya kung may pagkalamati sa mo program. Aha, naka-interview ko guro si mo last 2 months ago nagsiguro. The same complaint, ano? Ining garsada dira balakap kag lipay kita tong una ko interview si mo kay dogin bungkal na to nila ang ginbuho-buhuan pala nga semento. Subong imbis nga natapos sa bungkal, ginreklamo na naman sa pumuluyo kay daway na maayo ginaobra pero kita ko may mga pavement na gid man to Kap no, na umpisahan na gid man pero ano gid lang status sini nga matinion Kap sini? May idea kada Kap? Sang 2 days ago, nagkadto ko to sa site, no, bali ang ilang naging excavate adi nga mga guba semento tama ang nakalawig, no. Pero ang dito na yon sa may lapit na sa boundary blast ang isa man tubingan. So dito sa nagsugod ang pagbuhos ng semento, no. Siguro do mga more or less 50 meters to natisa tong na may formas na at ang iba na nabuhusan na sa semento. Buwas balikan ko naman to pag i-check kung dinas ng iba nga pagkontrol lawig kayo ang mga ginbungkal diyan, no, nga sa subong amo na kaya ito ginamat-amat ng nila butang sang kwan siguro so igang para ma-level bala ang dalan kag ipisulon, no. Iba dito siya ng sugod kung dili ka maghalin sa may access road pa na dili sa pulo kasilingan malawig-lawig ang imo nga i-traverse, no, nga lubak-lubak kay dito siya nagsugod sa punta sa sulod sa going to Filisan, dito siya nagsugod masyada sang semento. Okay. Taning pinaka-ideal sinikap no inang kwano porsyon lang anay bigin bungkal pagkatapos simintuhon ang half next naman to abi pamalahon tanay first nga pavement na tunda galing ilagin ubos sila ka bungkal tapos gin lapta nila pag daw mo nang natabo dira sa bungkap daw mo sina ginubos nila. So bali ang isa ka lane, ang ibang duha na ka lane ang gin excavate na po nila ang ginlimos sa tong mga guba ng semento. Kag ang mga ginamat-amat nila tapan kag ang pagbuhos ang kwanti mo na kalawig subong sa mga lubak-lubak medyo sulo sakripisyo gidanay ang ato nga pumuluyo nga nagagamit silang dalan kay amo gina usually, no, may basta may gina-repair sa dalan kay amo gilang maaguman mo traffic kag guba galing mo na lang isa lang na observation nga do medyo mahina-hinay siya, no. Mangupon ko pa na liwat si Engineer Agboles, no. Kung nga ado may hinay-hinay ang pagkuhan kay kung basihan ka, no, diri sa may na extension di Black Bridge nagiging sa Mansilingan proper, from the bridge to crossing rotonda sa Mansilingan. Do kadasig to sang pag-ubra sang MKU, no. Una pagani diri sila sa MKU kung subong nila tapos ng dalan na agyan ng ibang nga bahin niya gani. Okay gid ka at least. Oo, mapabalo tada nga ti ikaw mismo ay kagid nagauntat man remind dira sa City Engineer's Office pero Kap may idea ka kung sanong completion date niya sini? Saan ni siya matapos dapat? Ano nga date? According sa kay Engineer Agbones do 10 months ang contract mo. 10 months. So nag-umpisa kita Pebrero, butang tabi Pebrero last year o kon this year ang pandemic abi butang tabi bisan 5 months labi naka-stop sila ti subong do kalawig na ginman do kagamay gapon agi nila, no. Do mo sinabi. Dito February, hindi ko sigurado no, kung ano dito ang start sa ilang pag-ubra. So according sa kay Engineer Agboles, bali 10 months na siya. 10 months ginman. Okay. Ma-complete silang ilang projects from Mansilingan to Pilisa. Kay why gid binabutang to sa signboard to nga kung saan ni ginumpisahan, saan o matapos ini
So that may ideya malang pumuluyo nga san o kita di makalabay nga hindi natasagi ka lupad-lupad ang motorsiklo kag mga salakyan di man san o ni matapos daw mo na bla. Oo. Kamo na daw subok pinitinsya din anay no sakripisyo anay. Until nga matapos ina nga pag konkreta no pag bagong siminto soldadan. Sige, Kap, ikaw na lang ba balahala da sa kay Engineer Agbunes basi mamuno-muno mo siya. Salamat gid Kap, may aga kag mabuhay ka Kap. Salamat kid no, sa panahon ginatag. May aga kag Merry Christmas. Yes sir. Action Hotline. Dire na lang tiya kay Kapitan Pico ho kay makapamangkot kita iya sa engineer's office ng Bacolod ya umbot kon nga daw hindi ginislaya kahambal bisan gamay lang. Action Hotline. Raymar Biranio, Lingoste nagamonitor, Manjo Arnijo Araman, Julius Bourbon Bolido nagamonitor sa Ruha Subong. Kusog tato salamat ginda. George Gargasiran daw ka normal na ginaya sa DPWH na sugudan obra pero wala piho kung san o tapuson. Pero ang budget nakuha na nila katahom gid. Ya ka City Engineers Office to sa project ya ka syudad. Joval Trinidad bao ga report naman si Madam Action Cutie Pie Eden. Wow, kanami na. Risa Alvarez, good morning Action Radio. Listening here sa Minnesota, USA. God bless and keep safe. Salamat kid. Veronica Santillan Manukan, kon ga busong ka, hindi ka da maglabay kay mahulugan ka gid. Sige, oras ko kulabos na. Sa ngalan sang regular nga Anchorman. Anyways, karon sa gabi gali sa action firing line, may update kita sa case ni sa kaso nga gin-file sang empleyada Action Oliver sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Batok iya kay Dr. Julius Drilon ang hepe sang nasambit nga hospital. Kabalo ka, may kaso na subong si Doc Drilon dito sa Ombudsman Visayas. Ginapasabat na nasa subong pulo kadlaw dapat may affidavit ni siya nga counter abi. So karon sa gabi anong pinaka-latest sini abi? Bantayan ha. Last 9:22. Sa ngalan sang regular nga Anchorman, Action Art tay hupon ini naman sa Action Brian Mordenaga pasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action